Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari ato ng mga top stories of the day subong September 20, 2024. Halit sa pananom sang habagat, nagdangat na sa 149.7 million pesos. Low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility nangin isa na kabagyo. Manwa sa Valladolid, magadeklarar sa state of calamity. Kampo ni Congressman Arnie Teves nagaligad nga ginsulod sa mga armado ang ilang propiedad kag may ginapangita. Kag sa Good Vibes Weekend, nagaw to sa mga bungyod sa baybayon sa tripping ni Romeng. Kag kilalahon naman ang coach ng isa ka atleta kag nagapang training sa student athletes sa bida sang liga. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area ang karon isa na kabagyo. As of 2 p.m., ang low pressure area malapit sa Batanes nangin bagyo na. Iniginhingadlan nga si Igme, ang ikasyam nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas sining nga tuig. Yara ini sa 545 kilometers east ang extreme northern Luzon. May kabaskogon ini nga 55 kilometers per hour kag pagpangmadlos nga 70 kilometers per hour. Sulod sa pag-asa, ini maglandfall sa Pilipinas. Mahimo ang yasi nga trough o ng punta gabangin magdala sang pag-ulan sa Luzon. Para nga nagaepekto o kung nagaapekto sa pungsod ang hangin nga habagat. Nagadala ini sang ulan sa western section sang Pilipinas. Sa number 9, backlog sa kutay sa basura sa Bacolod City mahimo masolusyonan na sining nga weekend. Humalin sang nagligad nga inadlaw, may mga basura pa sa pila ka mga barangay sa Bacolod City nga wala pa sa gihapon mahakot. Epekto sing tig-ululan. Pila sa mga basura nga naputo sa plastic ang makita nga nakalasabit sa puno sang kahoy sa may Corazon Aquino Avenue sa Barangay Takuling. Ginpahayag ni Bacolod Environment and Natural Resources Officer Maria Fe Trespuentes nga naghatag kabudlayan sa mga garbage collector ang mga areas nga ginabaha kag may mga garbage truck nga na-delay bangod sa maulanon o kon malunang nga alagyan padulong sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Pero nagpasalig sa Tres Puentes nga tinguan nila upod sa IPM nga mapabaskog ang garbage collection agud masulbar ang backlog sa basura sa weekend. Halin sa kahapon, naglabot sa masobra 390 ka tonelada ang tigayon nga nahakot kag nadul-o nga basura sa landfill. So, ang natabo, may mga delay manggit sa mga collection. So, we're trying our best to cover the backlog since yesterday. So, nakita ko na to ang deliveries ng IPM since yesterday nga nagsaka na kita to 376. So, dira pa lang makahambal na ko nga kung again today kung makadeliver kami another 376 or 80, 380 plus the private. So, more or less ano na yun. Give and take 2 days? Given it 2 days. I will ask the IPM to really intensify kag saturate the collection to cover the backlog. Sa number 8, Bacolod Housing Authority natala na magsapol sa 296 ka mga unit owners o kung homeowners para sa Yuhum Housing Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Sa madason nga bulan, ginapaabot nga masugura na ang pag-take out sa mga housing unit sa Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Gani sa October 1, magasapol ang pamunuan sa Bacolod Housing Authority, Department of Human Settled and Urban Development kag pag-ibig upod sa mga housing beneficiaries agud mapatpat ang mga obligasyon nila antes pa sa aktual nga pag-occupy nila sa iga-award nga housing units. Ginpahayag ni BHA Head Maria Victoria Pareñas nga upod sa disud kag pag-ibig. Ginadihon na sa Bacolod LGU ang natalana nga pag-turnover o kung turnover ceremony sa nahauna nga Yuhum Housing Village nga kabahin sa pamansang pabahay program, kabahin sa mga housing beneficiaries, mga sharers, first-time house buyers kag mga renters gikan sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Sa ila loan documents. Tapos, Then after which the payo sa pag-ibig daw 20 days. Then after 20 days, mag-process na ta-take out. so when sila maka-occupy sa unit nila?
After the take-out. After the take-out. May ari pa ni mga formal ceremonial. Ceremonial. I-coordinate ko pa sa mayor's office. Kaya dapat may ara din. Kaya Bacolod City, all eyes is in Bacolod City. Kaya kita ang first. If ever. Sa number 7, seguridad sa Bacolod Public Plaza ang mas hugtan sa karon. Ini kasunod sang insidente nga pagbuno sa isa ka manikurista nga napatay. Martes ang ginbuno kag napatay ang manikurista nga si alias Ana Pula sa Bacolod Public Plaza. Ang ginatudlo nga suspect nga si alias Joan ang padayon pa ginapangita sa kapulisan matapos nga magbalagyo. Pero natungod sa natabo, ginahingyo na ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. sa katapos ang Public Order and Safety Office nga mas pabaskugon ang ginapatuman nga inspeksyon. Agud mapaiway ang pagluntad sa krimen kag pati ang pag-standby sa pila ka mga persona sa plaza. Nalakip na diri ang mga commercial sex workers. Nagwa sa investigasyon sa Police Station 1 ang anggulo sa paglansihanay sa tunga sa manikurista kag suspect nga nagaserbi bugaw sa plaza. Pasakahan sa kaso ng murder ang nakapalagyo nga suspect. Hindi naman na ginakonsinte na kung ubraw na nila yung plaza yan na sila yung mamugaw yat ginaano na public place na dati tapos mamugaw na sila kada yun ang nagabayolinte pag sila kung kung may amo na sila na ipahalinon na sila sa city. Ko lang ma-coordinate lang ko liwat sa poso kahit 24 hours na ang poso mo na amo na bakit paano na amo na ang gatululong na dapat way naging may matulog da sa plaza kahit amo man ang isa na naubra balay. Sa number 6, isa ka prayer gathering ang ginaplano. Inaguto iduso si Mayor Janice Digamo nga magpapili bilang gobernador sa Negros Oriental. Pero alkalde nagsiling nga wala siya sang ihibalo parte dire. Ginpasapasahan sa media ang isa ka message nga nagaimbitar sa katapos sa media nga i-cover ang isa ka prayer gathering sa Pamplona, Negros Oriental sa Sabado sang hapon. Tinutuyo sa pagtililipon ang pag-inganyo kay Mayor Janice Digamo nga magpapili bilang gobernador sang Negros Oriental. Sa isa ka video message kagin pagwa sang alkalde, iyagin paatag nga wala siya sang ihibalo parte sa sini nga event. May mga supporters sila nga nagpamangkot sa iya parte dire kag diri na lang nihibaluan ang amo nga plano. Sa social media man ginapalapta ang amo nga imbitasyon. Dugang pa sang alkalde, wala sang venue nga makaakomodar sa amo nga pagtipon-tipon. Ang mga gym sang Banho ang ginagamit sa karon bilang evacuation center para sa mga ginabaha o kung ginbaha nga mga pumuluyo. May grupo nga nagadaso sa alkalde nga magpapili bilang gobernador para mapadayon ang mga nasugdan nga mga proyekto sang iya napatay nga mister nga si Anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Tungod kay ang mga convener sa maong prayer rally nga ilang giingon nga naa sa social media, wala pa man gyud di-coordinate sa among opisina para sa pagkuha og permit para sa maong activity. Pero layhan lang yun po kung mupahibalo nga sa pagkakaron, ang atong present weather condition, gahapong adlaw doon naman may Dream Council meeting nga gihimo, gidesignate namo ang abong mga gymnasium sa Pamplona as evacuation center para sa mga bad weather conditions na pwedeng moabot matag karon og unya sa kasamtangang higayon. Sa number 5, kampo ni Anay Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. nag-aligar nga ginsulod sang mga armado nga persona ang iyang propiedad kag may ginapangita. Sa isa ka video message, ginsiling sang legal counsel ni Anay Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. nga si Attorney Ferdinand Tupacio nga sadtong Setyembre 16, las 9 sang gabi may mga armado nga persona nga nakabonet nga nagsulod sa propiedad sang Anay Kongresista sa sitio Tinastasan, Barangay Malabugas, Bayawan City sa Negros Oriental. Sunod sa kay Tupacio, may ginapangita ang may kapinsa na pulo ka mga armado sa amo nga propiedad. Dugang pa niya, gingapos kag gintutukan sa nga armas ang mga tawo sa lugar. Nagpangutkot sila tublas 11:30 sang gabi pero wala man sila sa may nakita.
Ginpablatter na ini sang kampo ni Teves kag suno sa abogado. Isa naman ini kasahi sa political harassment kag ila ini nga ginakundina. Suno pa kay Topacio, naperdi ang gobyerno sa kaso nga pagpabalik sa Pilipinas kay Teves pero suno sa DOJ nga na-delay lamang ang pagpabalik sa anay mamalidha. Na pinasok po ang isang lupa na pag-aari ni Congressman Arnolfo Teves. At tinutukan po ang mga tao roon, ginapos, binusalan, at sila po ay naghuhukay sa sinabing ari-arian na ito po ay tumagal hanggang alas 11:30 ng gabi. At tila po may hinahanap silang hindi malaman kung ano. Sa number 4, PNP handa nga atubangon ang reklamo sa katapos ng Traditional Transport Group. Ini may angon sa nagluntad nga tensyon sa dalan sa Lacson sa nagligad nga adlaw. Nanindugan si Police Major Eugene Tolentino, Station Commander sa Police Station 2 nga wala sang may ginlapas nga laying kapulisan sa pag-aresto sang anom ka mga katapos ng Traditional Transport Group sa nagluntad nga tensyon sa dalan Lacson sa Miyerkules sang aga. Magluwas nga wala sang permit ang pag-rally sang grupo sa tubang sang El Fisher Hotel na apektuhan ang negosyo sa malapit nga mga commercial establishments kag lakat sang trapiko. Gani kinahanglan sa kapulisan nga mag-disperse o kung ma-disperse ang rally, resulta nga naglabot ini sa pag-water cannon sa mga nagaprotesta. Naglabot sa punto nga pila sa mga nagarally ang nanghaboy sang bato. Resulta nga duha ka mga pulis ang nagkalasamaran. Nakagwa sa nasanday Rudy Cathedral nga pamuno sa Bacolod kag kinatko o kung pamuno sang bakod kag ginatko President kasi Lilian Sembrano upod sa apat pa nila ka mga kaupdanan nga nagpanguna sa rally. Kinkondenar nila ang ginhimo sa ila sang kapulisan nga karon nagaplano sila magpasaka sang counter charges. Ginadiho naman nila karon ang natalana nga nationwide transport strike sa marason nga semana. Handa naman na Bacolod LGU kag Bacolod City Police Office sa ilang mangin mga tikang. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga bisan sang ginpatigayon ang negosasyon sang LGU pud sa mga traditional jeepney organization, ginasigi lang gihapon sang grupo ang ilang mga tikang. Actually way gito permit gidang ila na ano mo na pag-rally. Pag nabudlay subong ang rally nila nalantaw ko nagamat-amat violente manggid mo. Kaya kung may man nagasapak sila maubragi sa violente piskan ano kabla ng maximum tolerance ka sa rally so ang ako niya ba zero tolerance kita sa violence kay karon ang isang mga driver yung napamahog nila. Actually pagtapos na natabo nag-meeting kami din ni kinay CD kinay tanan. Sa number 3, paray na pagpanghanda karon sa probinsya para sa mga kalamidad. Ginapreparahan man ang posibilidad sa paglupok sa bulkan kanlaon. 10 milyones pesos nga pondo ginpain para ibakal sa mga relief goods kag hygiene kits. Sunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz, sining Setyembre 24 ang bidding para sa bugas, canned goods kag hygiene kits ang natalana. Patag niya, una o kun ang primary nga magahatag sa bulig sa mga apektado nga mga pumuluyo sa kalamidad, amo ang natungdan nga LGU. Ang probinsya naman ang magasuporta gani nagapanghanda man ini. Ginahanda man sa probinsya ang panaad in kaso nga kinahanglan sang dako nga evacuation, maga-accommodate man ini sang apektado nga mga pumuluyo. Ang camp management team ang ginapaydalo man sa training kag refresher course. Isa man sa plano sa probinsya amo ang pagpatukod sang dormitory type na structure nga mangin multi-use sa panaad sa tabok sang Emergency Operation Center nga sarang magserbi nga tiniran sa mga evacuees kung may kalamidad o kung matiniran sa mga atleta nga nagapaydalom sa training. 100 million pesos ang inisyal nga pondo para diri. No, there will be rice and canned goods to be scheduled for bidding this coming 24th of September. In preparation for if anything happens. Yes. And of course, ang aton camp management teams, the prepare man din sa panaan. In the event, it would really, compel people or LGUs to bring down their constituents to Bacolod, no? Because of fumes, because of other dangers to their health. So ready na itong kanaan. No? And camp management teams are already being prepared.
the refresher, the training, tanan. Sa number 2, Banwas ang Valladolid naging paidalom sa state of calamity. Sa special session sining gahapon ginaprubahan ang resolution nga nagapaidalom sa Banwas sa state of calamity. Sinusa kay Vice Mayor Ruelio Gore, dala sa mabunok ka ulan kag pagbaha, madamo sa ilang mga pumuluyo kag mangunguma ang apektado. May pagbaha nga nagluntad suno sa iya sa matugnaw nga kabahin sa Barangay Mabini, Barangay Ayungon, Tabaw kag Alihis. Tigayon man nakapauli na suno sa iya ang ilang mga evacuees. Damlag pa, nagdeklara na sa state of calamity ang Banwas sa San Enrique, sudad sa La Carlota kag Banwas ang Hinigaran, bangod man sa epekto sa habagat nga nagdala sa mabunok ka ulan kag pagbaha sa sulod sang pila ka adlaw. Higit ka barangays ang affected, almost all. Matugnaw, which is parts ng Mabini, then Ayungon, Tabaw, mostly Tabaw, grabe ang luma. So, yung support doon mo lang ang Alihis Pangpang. Okay. Pero ang evacuees, nakapauli niya, sir? Puli na. Kaya actually kagapon pa man ang normal ang panahon. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Kahalitan nga dala sa mabunok ka ulan kag pagbaha ang nagdangat sa 149 million pesos. Ini ang damage sa agrikultura. Sa 12 p.m. nga report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 146,184,459 pesos ang balor sa kahalitan sa pananom nga nagalakip sa mga humay, high-value crops kag maisan. May 156 ka mga barangay sa bilog nga probinsya ang nag-report sa kahalitan. Sa fisheries naman, 1,781,361 pesos ang balor sa natugang nga kahalitan. Kag sa livestock, 1,772,925 pesos naman ang balor sa natugang nga kahalitan. Sunod sa kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, ang mga mangunguma na ang naapektuhan sa mabunok na ulan kag pagbaha ang sarang makabaton sang bulig paagi sa PCIC o Philippine Crop Insurance Corporation. Ginsiling naman ni Dr. Placida Leman, ang provincial veterinarian, nga matapos ang pag-ulan kag matugnaw nga panahon, ilang nga ginaabisuhan ang maid-id nga pag-monitor sa mga kasapatan, pangud ini ang hindi manigar nga sila ang mahimo magmasakit kaangay sa pneumonia kag bisan pa skin diseases. Pinakadako nga may kahalitan sa kasapatan ang District 4 sunod sa kay Lemana. Samtang sa September 17 nila report pinakadamo nga naapektuhan ang poultry. May 1,162 ka mga manok ang nagkalamatay, kalabanan mga free-range nga chicken. Nakita na mo dira nga dako gid nga nga damage ang may report actually is ang complete gid ang sa District 4 no, pero may ara man sa District 1 kag District District 1 ang DSB kag ang District 3 no. Nag-report man halin sa Silay, Victorias no. Tungod sa pag-ulan do kag pagbaha. Yes, ulan sa pagbaha no. So nakita naton diri nga kalabanan nga report ara sa poultry no. May insurance kita sa PCIC. Yes, that has always been our annual budgetary allocation to give some insurance sa aton PCIC to cover crops no against sa aton nga mga force of nature, aton typhoons and floods no, so that in case may ara amo sila damage, the farmers can be given compensation. Kaagyari naman ang pangpabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Hilig mo ang bukid, hilig mo man ang bye-bye. Kung papiliun ka sa duwa, anong ang piliun mo? Hindi na kinahanglan mamili kay man pwede both. May mga bungyod sa tunga sang baybayon. Ini ang katuan tabuas sa tripping ni Ruming at 9 a.m.
Sa mga duathlon kag marathon events, masami siya nagapanguna. Pero magluwas sa ginahimo nga training, nangin masako man siya sa paghana sa mga student athletes sa tuyo nga makabulig lapot sang ilang handom paagi sa track and field. Aton kilalahon ang isa sa mga Bacolod noon nga training coach kag duathlon athlete sa bida sang liga sa Sunday. Kag bago gid lamang kasulod nga balita no sa isa ka pagtililipon subong hapon sa Victoria City, ginanunsyo ni Victoria City Mayor Javi Benitez nga sa 2025 elections magapapili na siya bilang kongresista sa 3rd District. Kag andas kita magtakop, ato naman tamyawon, ato nga mga live commenters, si Lynn Superio Binalon, mayong hapon ka Digicast Negros, mayong hapon sa imo Lynn, si Probelino Marginio, good afternoon man sa imo, si John Randolph O. Rubin, mayong hapon Negros, good afternoon man sa imo John, si Rule Divine Grace, mayong gabi, Digicast Negros, mayong gabi man sa imo Jule, kag si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros, si Roland Paul Listano Agsang, Happy 4th Anniversary Digicast Negros. Kag si June Ray Gargaseran Lumawod, mayong hapon Digicast Negros. Salamat sa pag-upod sa amon sa bunga adlaw sa Siningan Newscast. Kagami itong top 10 stories of the day diri sa Negros Island Region. Tub-tub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!